Pila ka mga barangay sa siyudad sang Iloilo, wala ginpatuman ang mando nga magpaydalom sa surgical lockdown. Delay nga pagwa sang RT-PCR test results. Ginatudlo rason sa pagsalangisag sa mga opisyal sang barangay. Si Zen Kilantang nakatutok live. Zen? Sad masobra, isa kagatos ka COVID-19 cases sa Iloilo City ang na-record kahapon. Lakip diri ang local transmission kag ROFs sa sulod lang sang isa kaadlaw. Na-record sang syudad sang Iloilo ang dugang 120 ka kaso sang COVID-19 kahapon. Ini ang pinakamataas nga nalista sa sulod sang isa kaadlaw. Ginapaabot na sang city government ang pagtaas sang COVID cases bangod ginalaga sang sub-national laboratory ang ila backlogs. In-expect man natin nga posible magtaas, but hopefully with the response ginaubra naton and ang amon gid ginahulat nga mag-improve ang aton nga SNL kag mag-operational ang aton gidya mismo nga laboratory sa syudad. Samtang matapos ginrekomenda nga ipaidalom sa surgical lockdown ang 24 ka mga barangay sa syudad sang Iloilo, pila ka barangay ang wala nagsunod sa mando. Isa na diri ang barangay Cubay Haro. Suno kay punong barangay Renato Villegas, naglibog ang ulo nila sa rekomendasyon nga magpatuman sang surgical lockdown bangod natapos na ang 14-day quarantine sang ilang mga pasyente kag nakagwa na sa quarantine facility. Pinagalingin ang ulo ko, paano ko i-lockdown kay nakagawa na sila sa quarantine facilities, ara na sila sa ilabalay, meaning na pwede na sila kagawa. Tapos na mo, negative na. Dito, siling ko daw kasariwaol nga surgical lockdown ko dito sila. Kaya masabat, ginaya mo, ang protocol sang quarantine namon, na-comply namon, kag-ari may mga medical certificate kami. Paathag sang COVID-19 Task Force, isa sa rason kung nga na-delay ang pag-release ng resulta sang RT-PCR test, ang transition sang data management team, gani nagtingob ang pagpagwa sa mga resulta. Kung madumduman ninyo, sang Saturday and Sunday, alas wala kita na pagpagwa sang data because may transition period ang aton nga data management team. So sa Monday, sang na-update na kita aton si Mayor Jerry Reñas, gina-announce na aton ini para maging aware ang aton pumuluyo. Suno pa sa task force, nagadepende ang ila pagpatuman sang lockdown sa rekomendasyon sa mga medical health officers sang Tagsaka Distrito. Sa subong, nagdangat na sa 1,493 ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19, 34 diri ang napatay kag 1,016 ang naka-recover. Sad gindeklara man ni Mayor Jerry Reñas nga ipadalom ang dugang nga 5 ka mga barangay sa syudad sang Iloilo sa surgical lockdown umpisa subong adlaw. Ini ang barangay San Isidro sa Haro, barangay Concepcion sa City Proper, barangay Balabago sa Haro kag barangay East Baluarte sa Molo kag barangay Aguinaldo sa distrito sang La Paz. Sad Zendo madugay na gid nga problema ang delay nga pagwa sang resulta sang RT-PCR test sa mga tao kisa gani kaabot gid man sa punto nga tapos ng quarantine tapos sa mo pagwa sang results may plano ba lang syudad ma-address ining concern ngayon eh? Sad according sa COVID-19 Task Force, ginatingwaan naman sang sub-national laboratory nga mapadasig ang pag-release sang mga resulta sang RT-PCR test. Kaga nabalaan man naton nga ginasapol na ni Deputy Chief Implementer for the Visayas, General Feliciano, ang SNL, kaga ang Qualimed, para mapadasig ang kagma-address ang pag-release sa mga swab test results. Sad. Balanta man ang challenge da sa SNL kag sa mga ehensya sang gobyerno. Importante nga mapadasig ta kay vital ining information. Madam, salamat, Zen Kilantang.